Iloilo City Mayor Jerry Treñas ginrekomendar nga magpaidalom sa drug test ang mga nagdaog nga opisyal sang barangay kag sangguniang kabataan. Ang ini nga bagay ginasuportahan naman sang pila ka barangay officials. Iloilo City tutukan ang mga na-monitoring opisyales nga may kangtanan sa iligal nga droga. Nakatutok, Kim Salinas. Nagapabilin nga babakod ang kampanya sang Iloilo City Government sa pag-away sa iligal nga droga. Ini ang ginklaro ni Mayor Jerry Treñas sa official statements ni may kaangtanan sa mga nagkwestiyon sa mga nagkuha nga litrato sa tion sang kampanya nga kaupod sini ang mga ginaaligar drug personalities. Suno sa alkalde, bukas ang opisina sini sa halos tanan nga mga nagpapili para magpalitrato. Apang wala kuno ini nagapakita nga nagluya ng iya suporta sa kampanya kontra droga o kung may ginaproteksyonan ini nga kandidato. Kasunod sinigin pahayag ni Treñas nga ginarekomendar sini nga ipaidalom sa drug test ang tanan nga nagdaog nga opisyal sang barangay kag sangguniang kabataan antes sila magpungko sa pwesto. We will continue to be on the alert against illegal drugs. No? Ang ato ning operations violet up kag sige untik. Suno pa sa alkalde, may 3 ka mga distrito sa syudad sa rin may mga kandidato nga nagdaog na angot sa illegal nga droga. Bagay nga ginkumpirma man sang Iloilo City Police Office. Suno sa ICPO, campaign period pa lang na monitor na nila ang ini nga mga kandidato. Hindi magpabaya ang ICPO kay kung madumduman naton amugid ni ang prioridad nga trust sang aton City Director ni Colonel Juresti Picoronica isustiniro niya ang aton kampanya kontra illegal nga droga kag hindi kita ni magpabaya sa pagga-monitor sa ila. Wala gintumon ni Sangrines ang mga distrito kag kun pila ka mga opisyal ang ila gina-monitor. Samtang pila sa mga barangay official ang nagapabor sa lihok sang alkalde nga magpaidalom sila sa drug test. Pabor ko na kay Mayor, pero ang suggestion ko, mas nami pag-idya ko i-random. Di bla, inuwa sa kabalo, wala sa knowledge bla. Amo gina dapat siya, hindi ka gidya may bulbar sa droga para balik ka ba example sa pumuluyo mo. Wala kay mo gadruga, kay kung nagadruga ka, simpre ang tao mo, magkakwan man na madruga. Suno kay Treñas sa pulon sini ang DILG, PNP kag COMELEC sa nagakaigong atikang sa pagpatigayon sa drug test sa mga barangay kag SK official. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.